Mananatili ang pagpanguna sa may madamong nga daily COVID-19 recorded cases sa Western Visayas. Samtang sa balita nasyonal, screening sa mga kandidato umpisahan na sang COMELEC. Davao City Mayor Sara Duterte nagpositibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Oktubre 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Yes. And happy Monday, everyone. Happy Monday, pero maulano ng aton panahon subong kag medyo madulo-danlog ang dalan. So sa aton mga ka-aksyon dira labi nang nagabiyahe bla, halong-halong lang sa dalan ano. Hinay-hinay lang kay bisan ano pa na makalambot ka magyapon sa imo kaladtuan ano. Kay kisa kung ga sobra mo nga dali, dra pag naga kaatrasar ang imo lakat kun disgrace ikaw. Disgrace. Ang disgrasya no. No, diyang disgrace yun. Disgrace. Okay, sige. Basta halong lang mga ka-aksyon ha, kay medyo hindi gin maayo no. Ang aton sini nga panahon sa karon nga aga. Kag dira sa Sineco bla nung natabo da sa area sa Panukoy. Nga nag-brown out dira alin pa kay alas 4 no explanation lang tani no para ma-explain naton kung anong natabo okay sige Alex Fuentes maayong aga dira sa imo sa kay Via Jonathan ginatamyaw man si Kumaria Starmeo kag Jinky de Alagdon Mary Joy Camero good morning man dira sa imo sa Hong Kong kag sa kay Migota Rumel Gallo sa Las Vegas, Nevada, Annalyn Malikse, Ray Paduano, mga agaman, shout out sa misis niya nga si Flor Paduano, birthday niya subong. Oy, happy birthday sa kay Mrs. Flor Paduano. Karon nga adlaw, ato siya sa Sarabia, iya si misis niya gali, si Rhea, ato sa kwan, sa Tagig. Masi Tofago, mga agaman, kag sa kay Rhea May Ladjo. Good morning man dira sa imo, no? Oh, way paslag sa lulod no? Katulog pa ni ang iban, no? Kigaulan-ulan no kanami Action Boy. Mando. Tulog. Yes, so ako ina daw tamaran ko ina bangon kay brown out nga daan. Katugnaw pa, umay lang gani kay babugnaw ang panahon, no? So medyo ano dira kay Aiki Carmona watching live sa Cadiz. Kag sa kay Miss Jinky de Alagdon, good morning kay Beboy Villasor, Star Mayo and Dr. Matt Mayo, Noel Amar kag iban pa nga mga Ma'am Lily King, Nilili Uligo, Alex Montesa. Good morning kuno ni Miss Jinky de Alagdon sang Phoenix, Arizona. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning man. Aga pagabugtaw si teacher ba? No? Prepare guro sang kwan sang online class. Ay kamudyol man islaya, no? Pero may public man nga may ano sila may online man. Online man sila Action Boy. Pero hindi gid ano bala, hindi gid sila nga whole week gid. Kumbaga, pareho sa BCNHS, every Wednesday ako mangodo, wala sila yung klase on Wednesday sa online. Pero may mga modules lang ginay mo. Pradlad lang may online yeah, na. May Ara sa kasi NHS gala? BCNHS. Sa dina? BCNHS. Bacolod City National Ada ka High sila si Buyan? Yes. Gimpa transfer mo galing. Para mas lapit ma-monitor. Kay budlay kung layo kay magasto pa sa monitoring team. Correct. Correct. Mark Moises, mag-greet lang ang Moises Chidorico kag Luntaw family sa siyudad sa La Carlota. Back out mo kuno sa La Carlota kuno mo to. Basta dito nga area gid sa south no. Rochelle Fulgencio Susana. Basta gintingob nila kaya to balang schedule tani nila nga brown out to balang wala na dayon. Kay ano gani? Ara si PNP chief.
Para si General Eliasar. Na, no, kinabahan sila gali. pidi malanggali na ya. Christine Menyes Villalobos, kag happy birthday kano kay Aksyon, John Diaz, siling ni Miss Jinky. Birthday ni John? Yes, today. Happy Action birthday, John. John Diaz. Happy birthday, Action John. Dumapakaon siya kuno karon mo. Karon? May Kita mo si Jo Marina late, ged. May padalagro si Mama ya sa kuan. Sa Alin sa Isabela. Ate Guro, kaya doon nag-leave siya daan gapon. Ati Kim Eriman. Kag Rosemary Canto Tulosa. Good morning man from Barangay Kabug. Ate sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nag-abot ang dugang nga mga COVID-19 vaccine sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa nagligad nga Sabado. Base sa datos, ang Negros Occidental nagbaton sang 77,000 ka doses ang Sinovac, samtang 13,480 naman ka doses sa Bacolod. May nag-abot man nga Pfizer vaccines nga 53,820 ka doses para sa probinsya, kag 8,190 ka doses para sa Bacolod. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center tuwing Oktubre 5, 201,185 ang nabakunahan kontra COVID-19. Yara naman sa 140,237 ang fully vaccinated, samtang nabilin ang nakabato na sang first dose sang bakuna. Naglabot na sa 135,998 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 592 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang Negros Occidental sang 219, ginasundan sang Iloilo Province 133, Bacolod City 132, Iloilo City 50, Capiz 34, Aklan 12, Antique 7, Caguimaras 5. Naglabot naman sa 388 o 87 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 117,267 ka nagapabilin sa 3,199 ang nagkalamatay tungod walang sang bag-o nga napatay. Ang Western Visayas ang may 15,501 ka COVID-19 active cases. Ginabi-abi naman ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang masobra 50 ka mga persons who use drugs matapos nakagraduar sa ila community-based drug rehabilitation program kahapon. Sunod kay Gomez, ginpaydalom sa 3 ka bulan nga rehabilitation program ang 49 ka mga PWUDs paagi sa bulig sang lokal nga pamunuan sa Banwa sang Manapla kag DOH. Ginpasalamatan ni Gomez ang LGU sang Banwa sang Manapla. Kalakip na ang mga kapulisan sa mga stakeholders kaiban pang mga ahensya nga kabahin sa sining rehabilitation program. Ginabuluban ta 30,000 ka pesos nga balor sa pagkabutang nga natupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad las 10 pasado sang gabi Sabado sa Sitio ABS Barangay Kalampisawan, Banwa sang Calatrava. Suro kay Fire Officer 1 Sheena May Valerio, spokesperson sang Negros Occidental Bureau of Fire Provincial Office ang among pulian ang himo sa light materials na ginapanagiyahan ni Neil Bangod. Ginkompirma man ni Valero nga wala naman sa napilasan sa among sunog samtang nagapadayon pa investigasyon sa mga bumbero agod humaluan ang ginhalinan sang kalayo. Samtang preso naman sa custodial facilities ang Police Station 4 ang 7 ka mga persona matapos natakpan sang Sabado sang gabi sa bypass operation sa Purok Cereza 2, Barangay 27, Siyudad sa Bacolod. Ang subject sa bypass din operation kilala kay Michael Palyan, 47 anyos, samtang arestado man ang 6 pasuni ka mga customers matapos naaktuhan sa mga otoridad nga nagasuyop sang illegal nga droga. Sunod ka Police Major John Ray Batadlan, pagi sa gintingob nga puwersa sang PNP DEG
City IDG Anti-Illegal Drugs Team kag BCPO Police Station 4 na aresto si Palyan matapos akto nga nagbaligya sa illegal nga droga sa mga otoridad. Nakuha kay Palyan ng 23 ka gramos ang inasuspetsuhan shabu nga may dangerous drugs worth value nga 156,000 pesos kag na-recover man ang pila pa ka mga drug paraphernalia. Stable naman ang kondisyon ni Joel Gong, biktima sa pagpangluthang nga nagluntad sa nagligad niya Sabado sang hapon sa Bredco Port, Barangay 6, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Captain Paul Vincent Pendon, ginahulat pa nila ang pamilya ni Gong nga magpadulong sa estasyon agod makabulig sa paghatag sa impormasyon para makilala ang biktima kag may baluan ang posible upon suspect kag may baluan ang posible nga motibo sa nagluntad niya krimen. Dugang pa hindi pa man sa karon makuhaan sa statement ang biktima bago nagapaayo pa sa hospital. Madumduman nagalakat si Go upod ang iaabyan nga si Jerson Habian sa gintiro igo sa likod kag natuo nga tiil. Screening sa mga kandidato umpisa na sang COMELEC. Samtang Davao City Mayor Sara Duterte nagpositibo sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero siguro.
Good morning dira sa kay Ma'am Luisa Luing Melos sa maayong aga kag ginapatamyaw niya lang advance happy birthday happy 15th birthday sa iya youngest si NJ Mel Luis Ebon Melos. Buwas October 12. Oy, birthday gali buwas ni NJ. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Action boy, gusto ko lang magpasalamat kay Ma'am Luing. Siya ginatag bala nga suman and mani. Manamit nga suman. Teka nami ang kaman. Sampat gidi pare sa mainit-init nga kape or hot choco, action boy. Kung Ang morning. suman. Ang Pagkagabing suman. mani sa beer mo sa iba. Ati mo na ya. Oh. Amo yung gina-snack mo na naman. Actually, mga beer pa gidya. Kita mo, kami yung kalapio Abi ko ko, nagay. Abi ko, ano kung pares mo lang yan kung ginapares-pares bla. Gina pares-pares. Ate. Ati, nami gina siya sa beer, pero hindi man tanalupot. Hindi Hindi sumsuma na yung Kaya mo na guro mo ginasumsuman. Thank you, gid Ma'am Luing, na-appreciate ko, gid kay bisan why ko di ginagin sakop na ako Ma'am Luing. Handog siya guro magsunggod. May ngalan ka dito yan. Charot dia, joke lang na iya mo sunggod-sunggod dia. Sa kay Eddie Laos, good morning man. Kagay nanay niya sa Bel sa Victorias. Ems Aboso, good morning man. Yes, Erla good Vega, morning. kag kay Jose Grioli Tancinco Gayona. Siling ni Ma'am Vanya, good evening kay gabi ito sa ila mo, no? Too bad, tani makapakaon ko sa birthday ni Sir Lord John Diaz. But I got mandated kay Shorts and Nurse tonight. Okay. I don't have any choice but stay. O sige lang, Ma'am Vana, no problem. Huwag na problema, maka-action dyan. Ang pag-greet mo pa lang sa iya, Ma'am Van, okay na gid na Okay kayo na pa sa, siya. oo. Kung si Ma'am Van, ano kay Lord John, birthday siya yung mapaka. Kaya hindi ka okay lang na Ma'am Van kay papreparahan na sa ni Mama niya. Oo. Sa nagpuli na sa kadasi sa bela mo. Ara ginang Please preparasyon. Mama ya, hindi ka na magapabaya ya. Although wala ka ron si Mama, ya. Bro, dito salin. Gani. Kaya Phil Alonsagay, good morning mandira sa Tokyo, Japan. Sige, ikaw naman na Wow. Good morning man kay Sandra Dizon Haro. Kay Jack Pinonggan. Kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo. Happy listening lang sa taga Nia. Sa Malogo, Silaya City. Thank you. JV Bandiola, good morning man. Naga-monitor sa dra sa may Isabela. Uy, si Aksyon dyan, taga Isabela na. Good morning dra sa inyo. Kay Al Vicino Tenorio, Asko, Action Boy, kung may swab pa ba or any requirements pasulod sa Bacolod from Iloilo. As As of of now, now, mayara mayroon pa. Gidya. Mayara pa. Pero I think daw mapagwa sang executive order pero wala pa no? Wala pa. Pero as of now, ara pa gina-require pagyapon ng swab test kung halin ka sa Iloilo pa kadto diri sa Bacolod, no? Unless nga kuan ka daw inibang authorized persons outside of residence na may mga amo pa Tapos sila. ka government employee, kaya hindi exempted ka sa swab. Pero daw mo nagpagwa ng executive order pero wala pa, no? Wala pang pagwa. GCQHR, tagyapon, diri subong sa Bacolod, no? GCQHR, mong tagyapon. Russell Gomez, maayong aga dira sa imo. Kag of course, sa kay Press, Dennis Richard Tibor Roma. Maayong aga man dira sa imo sa San Enrique. Ay, masadya-sadya sa San Enrique ang ilada nga eleksyon, ha? Nga man. Kay ang incumbent mayor, si Mayor Dr. Gerson Tubilyara, ang kwentro niya, ang former mayor man dira. Si Migo Kuman Leo Delfinado. Puro mo gali mga amigo. Ate, puro tama. Boy, man tayo sang kontra. Mga amigo. So, sa barangay Pandanon dira kay Mama Lulit Dialagdon kag Papa Joe Kerina Villaflor, good morning. Albert Jan Apil, kay Jen Dialagdon, Jane Nagor, Rose Villaluna, Florence Mallorca Rifuela, Tali Casania, Joanne Asnet Rifuela, kag sa tanan dira, no? Halong gid kamo kuno kay Basco gid ang hangin. Yes, bala. Amo tuguro na may nabasi may naguba tuguro sa inyo, Action Boy. Amo na nag-brown out. Ti kadamo sa lugar sa among gid diyan maguba.
Wala ka naman. Wala ginaya pili, bala action Nga boy. daw, testa sa lakarlo. Kaya kagapon, guro, gintamyaw mo, ginan sa neko mo. Tamyaw ka po na si Nico, ha? Iutan, Oo. Ito bali, ito gili sa kwan. Tsakto. Konti, way ka kuryente, subong. Hindi to si Nico, NGCP ito ya. NGCP, ganyan. Kay PD gali iya ka maka-request ka nga, hindi lang na ya, mag-brown out Yan eh. So, ginagwanta lang guro na nila. Niya, niya buwas bala. Okay. Iwas black ay dalon, tapat action boy. Ay, kalai. Ay na. Ano Sige to lang, ba ang reason ko naman? Sang? May brown out. Sang, atong na-cancel, bala tani, bala. Ano reason nga na-cancel? Ako ang tatanungin pa preventive Ano maintenance reason eh. nga? Preventive maintenance Maintenance. sa NGCP. Tiwai lang nila sila na nag-maintain. Kagway sila nag-prevent. Ti kay basikon bla. Pero hindi ni subong NGCP kay nga ambot lang ko na kay nga do dito lang sa amon nga area ang brown out eh, no? Kaya June Biaten Sibalios niya na lang ko open niya may low pressure area ta. Alam mo niya may low pressure kita. Bagyo Bagyo, gid gid siya. Pilan ni kadlaw. Actually ang bagyo. Nando pa kita no? Ang Nando Action Boy natunaw na siya. LTA na lang siya. Kano na sa mga ara? Maring. Ang maring ara pagyapon, tunaw na ganing mandol o nando lihila na. Hindi kayo nauna siya kinatunaw. Maring. Standby. Kag sa ato mga ka-action. Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Taga-umpisa na sa Commission on Elections ang screening sa mga kandidato nag-file sa Certificates of Candidacy para sa Mayo 9, 2022 nga national kag local elections. Sa datos sa paggawa sa COMELEC, umpisa Oktubre 1, 2009, naglambot sa 97 ang kanamuon sa mga kandidato na nag-file sa kandidatura sa pagka-presidente, 29 naman sa pagka-vice-presidente, 176 sa pagka-senador, kag 270 ang party list. Gintahag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga kinahanglan mag-agi sa proseso ang screening sa COMELEC ang mga kandidato agud siguruhon nga hindi sila nuisance candidate o kung panggamula mga kandidato.
Ginpaatag ni Jimenez nga mayara sa nagkalain-lain nga kategorya ang nuisance candidates. Kalakit na dire ang nag-file lamang para himuon kaladlawan ang sistema. Nag-file lamang para maghimo sang confusion o kung pagpatalang sa mga botante. Bangod pareho sila sa ngalan sang mas kilala nga kandidato kag ang mga wala sang lehitimong intensyon nga magpapili para sa elective office din siya nag-file sang kandidatura. Ginanunsyo sa talatapan ni Davao City Mayor Sara Duterte pinagi sa Facebook post nga nagpositibo sa COVID-19 ang alkalde. Base sa post, ang alkalde ang may mild symptoms ka naka-isolate na. Ang pamilya naghingyo sa privacy ka nagahingyo sa publiko nga likawan ang pagpadala sa anuman nga well wishes tokens. Ginapanugyan naman ang tanan nga naka-close contacts ng alkalde sa nakaligad nga 14 dias nga mag-self-monitor sa posible sintomas kag magpa-swab test 5 tugtog 7 kadlaw matapos ang contact sa alkalde. Antes nagdesisyon nga magpapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon, una ginplano ni Vice President Leni Robredo nga magpapili sa lokal nga posisyon. Sunod sa Vice Presidente, duha lamang nga plano ang magpahuwayo kung magkandidato sa lokal nga gobyerno o lokal nga posisyon. Ginbulgar man ni Robredo nga sadto mga nakaligid nga bulan pa nag-ayo siya sa ibang mga kandidato agud mag-isa ang oposisyon nga pareho sang iya ginausoy nga dalan. Madumduman nga sa Oktubre 7 sa nagdesisyon si Robredo nga magpapili bilang independent candidate nga nag-file sang Certificate of Candidacy. Nagpaandam ang Philippine Red Cross o PRC sa publiko may angot sa nagalapta nga malisyoso nga text halin sa isa ka nagapakuno-kuno nga medical staff sa International Red Cross. Sa ginpagwa nga abiso sa nga PRC, isa ini ka smishing scam. Ang smishing text isa ka social engineering scams nga tuyo manipulahon ang mga tao agud makakuha sang sensitibo nga datos sa kon impormasyon kaangay sa mga banking details. Pagklaro sa PRC mayara lamang sa International Federation of Red Cross and Red Cross Crescent Society ka International Committee of the Red Cross kung sa diin, miyembro ang Philippine Red Cross. Papreparar na ni PNP Chief General Guillermo Ilazar ang seguridad para masiguro ang safety sa publiko sa pagsaulog sang All Saints Day kag All Souls Day sa Nobyembre 1 kag 2. Sunod sa PNP Chief, ginasaligan ng tanan nga hepe sang kapulisan temprano nga magigangot sa tagsa-tagsa ka local government units agud planuhan ang mga patakaran sa ipatuman sa mga sementeryo, memorial parks kag kolumbaryo milabi na sa tunga sang pandemya. Ginpanumduman ni Eliazar ang publiko nga sundon ang minimum health standards sa pag-obserbar sang tigkalalag karon nga tuig. Naglabot sa 567 ka empleyado sa Bureau of Customs sa BOC na dakpan sa anti-corruption campaign sa Aksyon umpisa Enero tubtob ng kaligad ni Setyembre. Sa nasambit nga kadamuon, 3 ang ginkaka sa serbisyo, 12 ang ginsuspender, 6 ang ginpandaman, 6 ang ginkaka sa pwesto, magluwas sa 543 nga na reshuffle bangod sa illegal nga aktibidad. Magluwas pa diri may 126 ba ka empleyado nga ginaimbestigahan sa BOC Customs Intelligence and Investigation Service nga nagresulta sa pag-file sa mga kaso administratibo sa BOC Legal Service. May 57 ka kaso naman ang ginpadala sa NBI kag may isa ang ginpadala sa Ombudsman. May 516 ka show cost order naman ang gin-issue sa mga empleyado umpisa Enero. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Happy birthday lang kay Aksyon, Jan Diaz. Karon nga adlaw nagasulog sa iya. Ikapila rin niya? 24 or 25. I'm not sure lang. Happy birthday sa imo Aksyon, Jan Diaz. Happy birthday, John! Standby na mga ka-aksyon sa Aksyon Hatla. Ako na Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,